Of course, ara man siya Committee on Education say. Councilor, good morning sir, si Action Art. May aga-action art and of course sa tanan nga tagpalamatik og suki sa imong programa may aga sa aton tanan. Sir, subong na ning adlaw gali ano ni siya bali sige-sige continuous na ni what will happen to the distribution sa school supplies? What isa subong adlaw na masugod kita sa Rizal Elementary School. Ang sinbadiretso na lang kita sa EPCS and the outlying schools sa ang area. Where amon sa subong ato distribution action art. Okay. Ilikop po naton, tinguan naton nga sini nga semana, balikop naton ang 42 ka bulutuan. Kag ini magdubo sa 605,000 ka mga estudyante aton pagatagan from kindergarten to grade 1 to 6. Okay. So matabo sini, idulong na lang mismo ninyo, hindi na kay para sa una to ngin tipon anay sa isang lugar na son ang mga schools na lang mga head teachers or principal mo nagakuha. Subong niya idulong niya sir. Idulong na lang namon para may symbolic na turnover si Mayor Albi karon sa ining mga bulutuan. So 42 ka mga schools kini ang hatagan. That is correct. 42 kay elementary, kinder to grades 1 to 6 action art ang recipient sa sining programa. Aha, sir 30 million ni siya sir no? 30 million pesos. So. Okay. So ano ang matabo sini? Ano ang complete nga seat damo kompleto man yung batunon luwas sa mga notebooks, iban nga mga school supplies ang included like pencil and all, mga crayons. Ara naman ay nga daan na sir. That is correct. Ara tanan action art kitingwaan tagid nga kada isa may ara makabaton sang tanan. Okay. So far, to end up, nanuway na gidman kasang nabaton pa nga mag-concern coming from the teachers sa ikadwa na nga semana after nga nag-opening ang classes last week? Well, actually, action art ako naglibot ko mismo, no? And sa mga bulutuan, nag-aatag ko yan sa ako nga personal na mga during the brigada, eskwela ng programa ng DepEd. Okay. So, nakita nato dito kadamo, but dapat yung intindihan sang aton nga amo na gani explicar ko nag-local school board meeting kita sang Biyernes. Okay. Kaupod sa aton nga DepEd kag mga kag sa aton nga mga stakeholders. Ginapaintindi naton action art ng obligasyon bala sa syudad sang Bacolod is what happens outside the school. No? Yes, correct. It just so happens nga sa subong nga tinion sa idalom sa administrasyon ni Mayor Albi, ginatagan naton emphasis kag ang pag-utilize naton sang aton nga Special Education Fund, ginatagan emphasis ni Mayor Albi kag ginatingwaan namon nga i-disperse. Lakip na diri ang paggasto or pag-allocate naton sang resources sa infrastructure sang mga eskwelahan. May mga eskwelahan pa kita action art na ginalibutan nga timpo pa sang first Marcos presidency. Sus. Ang ilang building mga classroom. Oo, mga buildings nila, mga classroom. So, amo na siyang isadra, no? So, dapat yan actually ng obligasyon iyan sang DepEd. Iyan sang DepEd. But however, gina-utilize natin subong ang Special Education Fund para hindi na sa manambutan tanan, but we are trying to. No? Ginatinguan natin sa idalam sa administrasyon ni Mayor Albi nga tagan sang pagtamod kag importansya ang mga masarangan sang aton nga Special Education Fund. As a matter of fact, nag-allocate kita 1 million pesos per school, no? Okay. Para sa ini nga mga epekto. Galing kay sa subong may nakita kita nga mga deficiency sa implementasyon ara ang kwarta. Galing lang kay we have to go through the bidding process. Correct. And ang mga kadamo but ginakayo naton action art ang proseso. Yes, proseso. Yes, sir. That includes siguro sa itong concern nga ginpadangat sa taga-Panukoy, bye-bye, nga nagligad to ti pagambal mo do, naghimo sila initiative. I don't know kung nakapadala sila official communication sa office mo na, sir? Wala pa ko kapaton, but ako personal action at tungod sa imo kantuan ko personal. Yes, sir. Kaya nakakanto naman ko na sa Panukoy, bye-bye. Familiar ko sa lugar. So, kantuan ko personal. Salamat, gid sir. On that note, Councilor, halong kag ara man si Action Alvin makover kag si Action Dale karon sa inyo event. Makanto ka to sa distribution? Go on the way to Subong sa Rizal Elementary School. Sige. Councilor, salamat, kid. Good morning. Salamat, Beng Aga. Karon nga adlaw na mag-umpisa ang distribution